Sa number 4, 5th District Representative Dino Yulo ang nagapanawagan karon sa mga stakeholders nga pungkuan kag istoryahan ang mga himuon nga mga aksyon batok sa paglaptas ang peste sa tubong nga RSSI. Sunod sa kongresista sa iyang bahin, siya ang nagasuporta sang science-based method kag ginatugyan niya sa mga experts ang pagpatod kung anugin ang pinakamaayo. Luyag niya sang hybrid na approach sa away kontra RSSI. Patag niya sa mga areas nga heavily infested na sang RSSI, kinahanglan sang chemical spraying para gilayon nga masabat ang problema. Ini ang temporaryo lamang sunod sa iya bangod sa dalayon mag-shift naman sa biological control. Sa tuman nga infestation sang RSSI sunod sa iya, hindi na ini masarangan sa biological control nga pamaagi bangod malawig ang ini nga proseso. Una, spraying sang chemical pagkatapos sang pagpatuman sang biological control. Dugay-dugay, galing nasuno sa iya ang sa mga tion madula naman ang RSSI. Damlag pa, ginsaling ni Governor Eugenio C. Lacson nga maga-go green ang neglusok sa dental. Si SRA Administrator Pablo Luis Ascona ang nagsiling nga immediate intervention ang kinahanglanon kontra RSSI kag ang natural nga pamaagi hindi solusyon. Sa piyak ka bahin, may pang-atake man sang army worms sa mga kamaisan sa nabukid nga bahin sang Moises Padilla kag Isabela. Bagay nga dapat man gilayon nga aksyonan kag hindi napagulaton nga maglapta pagid. Ang akon amo niyo gapanawagan kita no nga tani makapungko ang tanan nga stakeholders kag isa lang no ang aton nga action plan kag action program para sa bugos nga nga probinsya no or bugos nga isla. Tiniuna nga mag-isa kita para sa industriya, tiniuna nga aton kalimtan kung ano gid man ang aton nga mga interest no sa industriya man o sa politika para sa kamayuan sa pumuluyo.